Kapuso, mga naka-costume nga lechon, bawgin bida sa 18th Lechon Festival sa Barangay Cabug, Bacolod City. Yaring balita nga itong gintutugan. Nangin masadya kag madinuagon ang ika-18 nga Lechon Festival sa Barangay Cabug sa Bacolod City matapos ng patigayon ng parada sa masobra 20 ka lechon nga gindekorasyonan base sa tema nga Candyland. Gipabayuan ang mga lechon sa mga colorful costume. May naka-sunglasses kag social niya outfits. May nakakalo, palda kag kadaman, nagabanag pa. Pagkatapos ng parada, ululupod niya ginsaluhan sa mga residente kag bisita ang mga lechon. Ano abi ba tayo Lechon Festival kay ang taga-lechonan sa Barangay 36 ari na diri nag-transfer sa Cabog. Ang barangay, ginakilala bilang puluyan sa mga orihinal nga manog lechon sa Bacolod City. Ginapangunahan sa mga pamatanon sa barangay ang aktibidad. Kadelisyos ang lechon, and I think ang way of welcoming the visitors, the guests from other barangays or outside the city. Hindi lang siya ng ginimiimo lang. It's a story of livelihood sa amon nga kultura, ang amon katigulangan. Sa Barangay Cabug, hindi lang sa pinasahi nga pamaagi ginbida ang lechon, kundi pati man sa kahagpok sang panit kag manamit nga unod. Adrian Bretos, 1 Western Visayas.